Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Mayo 14 tuig 2020. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Isa pa ka OFW sa syudad sa Bacolod nagpositibo sa COVID-19. Mga bus sang Vallecar magabalik sa pagbiyahe sa Negros Occidental umpisa Mayo 18. Sa balita nasyonal, kaso kriminal ipasaka bago kay Major General Sinas kagiban pa nga pulis nga nagtambong sa iya kaadlawan. 43 ka alkalde sa Pilipinas papanaugan sang show cause order bangod sa pigaw nga performance sa payout. Sa balita international, babae nga nag-edad 113 sa Spain naka-recover sa COVID-19. Sa sports, balita kay Soto, kumpirmado na nga magahampang sa NBA G League. Kag sa atong showbiz balita, ABS-CBN Stars nagpasalamat sa Kongreso para sa hagna nga nagahatag sa network sang Provisional Authority. Sa balita, una sa aksyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang major function sang immune system wala siya untat sa pagprotekta sang aton multicellular organisms kag ini amo ang aton nga nerve cells, skin cells, muscle cells, blood cells kag pila pagid ka mga klase sang cells nga amo ang nagapadayon buhi. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan,
Mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang Una sa aksyon! Lasay sa 17 Aksyon Radio Philippines Standard Time, kagaron sa litali na sa mga nagapangunang balita lokal. Nadugangan sang isa pa ang COVID-19 case sa may syudad sa Bacolod. Ini matapos nga nagpositibo sa virus ang isa ka repatriate nga 28 anyos nga lalaki nga residente sang barangay Tangub, syudad sa Bacolod. Suno kay Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod IATF, si patient number 12 ang may travel history sa Italy kag Manila. Kabahin ini isang nag-abot nga 28 ka mga returning OFWs sang syudad nga sakay sa to-go malasakit voyage kinag-abot sa Bacolod sadtong Abril 28. Si patient 12 ang una ginkuhan sang swab test sang Mayo 1 kagini ang nag-negatibo sa virus. Mayo 9 sang liwat nga gin-swab ang mga returning OFWs kag si patient 12 ang nagpositibo. Ginalantaw ni Tan nga posible na infect si patient 12 samtang nagabiyahe pabalik sa Bacolod kag ulihi nga nag-develop ang virus. Ang pasyenteng wala sang pre-existing health conditions sa asymptomatic. Ang Bacolod City sa karon na may 12 na ka mga COVID-19 cases. Ano mga naka-recover, 3 ang napatay. Kag 3 ka returning OFWs ang nagapabilin nga positibo. May isa ka nga nag-yield positive result ng mga OFW. 28 years old, male. Pero in a quarantine facility naman siya magaan pag-abot. Kaya siya kapulit, wala siya ka-meet sa family. Nabatean si Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod IATF. Samtang naka-recover sa COVID-19 ang 12 kabagong mga pasyente sa Western Visayas. Base sa DOH Western Visayas Center for Health Development Bulletin No. 49 nga ginpagwa subong hapon, 4 ang naka-recover ang gikan sa probinsya sang Iloilo, 4 ang gikan sa may syudad sang Iloilo, 2 sa probinsya sang Guimaras, 1 ang sa probinsya sang Antique kag 1 ang sa probinsya sang Negros Occidental. Naka-recover sa masakit ang 42 anyos nga lalaki nga residente sang Candoni, Negros Occidental, nga 1 ka returning OFW. Gin-report man sang DOH ang bago nga 2 ka COVID-19 cases. 1 ka 28 anyos nga lalaki nga returning OFW sa Bacolod kag 1 ka 23 anyos nga lalaki nga residente naman sang Banate, Iloilo, kag karon parehas nga naka-facility quarantined. Suno sa DOH 168 tanan ka mga lab results ang nagwa, 163 diri ang nagnegatibo sa virus, 3 ang nagnegatibo sa repeat test kag 2 ang positibo sa repeat test. Ang Region 6 sa Kabugusan ang may 101 ka mga COVID-19 cases, 54 na ang naka-recover kag 10 ang napatay. Sa iban nga balita lokal, balik na sa pagbiyahe ang mga Ceres bus ng Balita Transit Incorporated sa Bugos ng Negros Occidental umpisa Mayo 18.
Ginpahayag ni Jade Sibalios ang Media Relations Officer sang Valicar na talala nga sa pulon kang ipaidalam sa orientation ng ilang mga drivers kag konduktor bago magbalik ang biyahe. Ginklaro ni Sibalios nga magapagawa pa sila sang dugang regulasyon angot sa pagsakay sa mga pasahero. Nagpangabay si Sibalios sa tanan nga pasahero nga sa terminal bangod hindi magpasaka sang pasahero kung magabantay lang sa igad sang dalan. Nagapangayo sang paghangop si Sibalios sa mga safety protocols nga ilay patuman ilabi na nga hindi sila magpasulod sa terminal kag magpasakay sa bus kung wala sang face mask kag taas ang temperatura sa isa ka pasahero. Ang Valicar ang magabutang man sa mga marka sa sulod sang bus para mapatuman ang social distancing. Sa Sabado hindi pa ta kabiyahe. Sa Monday kita ma-start sang operations naton diri sa ilog nga Negros Occidental. Considerations pa kami nga ginapanglantaw no. So isa sina may ipang briefing pa na namon, may orientation kami nga ihatag driver. Ipunon pa na sila para at least ang amon bala mga driver protektado man. Dapat yan si Jade Sibalios, ang Media Relations Officer sang Valicar Transit Incorporated. Samtang ginpahayag naman ni Philippine Coast Guard Negros Commander Lieutenant Commander Johnson Benamin nga balik biyahe na sa Mayo 16 ang roll-on roll-off vessel kag fast craft sa Bacolod Iloilo vice versa apang ginklaro sini nga 50% lamang sang passenger capacity sini ang makasakay. Makabiyahe man ang sakayan pandagat gikan sa Pulupandan padulong sa isla sang Guimaras. Istrikto naman nga ipatuman ang social distancing sa pagkuha sang tiket tubtob makabiyahe na. Ginklaro naman ni Benjamin nga kung ang point of origin ang yara sa idalom sang enhanced community quarantine, dumilian sa gihapon ang pagbiyahe. Sa karon wala sa gihapon sang biyahe gikan sa Abuelan padulong Escalante Sagay kag San Carlos Port bangod ECQ sa gihapon ang probinsya sang Cebu. Ang mag-abot sa Bacolod gikan Iloilo ang hindi na pagpaidalam sa 14-day quarantine period. Sa karon nagahulat ang Philippine Coast Guard Negros sang guidelines gikan sa gobyerno nasyonal kung bala pahanugutan nga makabiyahe ang mga kabataan kag katigulangan. So kung GCQ ka na, you can resume your passenger vessels, no? Yung sea trips mo. For example, here sa Bacolod City and Iloilo, so both cities are on GCQ. So meaning, with the guidelines of the Marina Advisory, they can resume sea travel. Dapat yan si PCG Negros Commander Lieutenant Johnson Benjamin. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 23 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang detalye sa mga balita lokal ang ginadulong sa inyo sang DTX 500. Para sa complete management sa inyong liver detox, mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Ang DTX 500 ang may detoxifying compounds nga nagatino sang aton dugo kagatay. Ini man ang mayara sing active ingredients sa phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy kag fit. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sa mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood,
at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating Balita mula sa Aksyon! Lasay sa 28 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, kagaron sa detalye na sang balita nasyonal. Iga-file sa otoridad buwas ngadlaw Biyernes ang kaso kriminal bato kay Police Major General Devil Sinas sa iban pa nga senior police officials nga nagtambong sa birthday party bisan ng mga may ginapatuman nga enhanced community quarantine. Sulod kay Presidential Spokesman Harry Roque ang ining impormasyon na ginpalambot sa iya ni PNP Chief Police General Archie Gamboa nga nagmando sa investigasyon ayon sa aligasyon nga nabaylar ang sa mass gathering kagang physical distancing. Sulod kay Roque, ang PNP ang nagapangayo sang clearance sa Office of the President sa pag-file naman sa kaso administratibo kasunod nga si Sinas ang isa ka 3rd level officer kag isa ka presidential appointee. Ang clearance ang mag-apply man sa mga senior police officials nga lunsay mga presidential appointees. Una ginbatikos sang netizen si Sinas sa mga nagtambong sa iya kadlawan bawod wala na tuman ang social distancing sa birthday party. Samtang natalaan naman nga mag-issue ang DILG sang show cause order batok sa 43 ka mga alkalde sa Pilipinas nga ginaligara may poor performance sa pagpanagdag sang ayuda sa idalam sang Social Amelioration Program o KONSAPA. Sa press statement, ginpahayag ni Interior Secretary Eduardo Anyo, magapagawa ang DILG sang show cause order sa 43 ka mga alkalde nationwide bangod sa mahinay nga paghatag sang ayuda sa ilang mga pumuluyo. Sunod kay Anyo ang 43 ka mga local chief executives ang pathagon sang ilang poor performance bisan nga nataga na sang duha ka extension o kontubtob Mayo Jessa. Sunod sa DILG ang 43 ka mga LGUs ang may 79% panubo nga accomplishment rate sa gintala ng Mayo Jess nga deadline. 11 sa mga mayor ang gikan sa Western Visayas, 8 ang sa Mimaropa, 5 sa Central Visayas, 4 naman ang gikan sa Davao Region kag 4 sa NCR. Ang mga LGUs nga wala man nakalambot sa deadline ang ginalakipan sang duwa sa Ilocos Region, duwa sa Cagayan Valley, duwa sa Calabarzon, duwa sa Eastern Visayas, duwa sa Northern Mindanao, kag isa sa Central Luzon. Sunod sa DILG, may 3% pa ka mga pamilyang benepisyaryo sang SAPA ang wala nakabaton sang ila nga ayuda. Una sa balita, una sa Aksyon!
Sa katapusan nga balita national, ginpahayag sang Philippine General Hospital nga 5 sa siyam ka mga COVID-19 patients nga nakabaton sang convalescent plasma therapy ang nakarecover sa COVID-19. Suno kay PGH spokesman Dr. Jonas Del Rosario, isa sa mga nakarecover ang nakagwa ng hospital, samtang may isa pang naka-admit sa regular ward. Suno kay Rosario, may 3 naman ka pasyente ang ginabulong sa ICU pero improving na ang ila kondisyon. Wala naman nakasurvive. Suno sa PGH, ang 4 ka mga pasyente nga may critical condition nga nagpaidalo man sa mga therapy. Ang PGH sa karon ang maga-focus sa clinical trials ang plasma therapy para sa mga may mild kag moderate cases sang sa critical kag severe COVID-19 patients. Ang PGH ang nagaisahalon nga health institution sa Pilipinas nga ginatugutan nga magpatigayon sang plasma therapy suno sa DOH. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 31 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini. Good morning! Nag-coffee ka na ba? Try mo to. Life Extension Coffee Mix with Vitamin D3. Manila, Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Magkulon nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, kagayon na ipalangnan. Madasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Una sa aksyon! Lasay sa 35 Aksyon Radio Philippine Standard Time kagaron sa detalye na sa Balita International. Isa ka 113 years old nga babae sa Spain ang nakasurvive sa COVID-19. Siya ang kilala kay Maria Branias nga ginbunag sang 1907 kag residente sang Olot, Catalonia, Spain. Sa isa ka video footage ginpahayag sang centenarian nga COVID-19 survivor nga okay sa karon ng iya ikaayong lawas. Si Branias ang nakarecover matapos ang mild case ng COVID-19 infection. Nag-umisang iya pakig-away kontra virus sa nagbisitang iya pamilya sa iya nagligad ng Marso 4 para sa ulugon ng iya ika-113 nga kaadlawan. Si Branias ang isa man sa mga nakasurvive sang duha ka World War kag sang 1918 flu pandemic nga nagpatay sang masobra 50 milyones ka mga tawo sa bugos nga kalibutan. Una sa balita, una sa aksyon! Sa sports balita, nakabaton sang formal nga tanyag si Kai Soto gikan sa NCAA Division 1 Universities and Colleges pero wala niya inigin baton para makaintra lamang sa NBA G League. Ini ang ginkompirma na sang manager ni Kai nga si Patty Scott. Lakip sa mga ginbisitahan ni Kai ang University of Kentucky, Auburn University, Georgia Institute of Technology. May mga komunikasyon man nga nabato ng basketballista sa University of Southern California, University of Georgia, kag Boston College. Sunod kay Patty Scott, madamos ang options nga na-explore si Kaya. Pero sa ulihin nagdesisyon ang 18 anyos nga Pinoy basketball player nga mag-intra sa G League sa tuyang iya malabot ang iya handom nga pinakauna nga Pinoy nga makahampang sa NBA. Una sa balita, una sa aksyon! Kag sa mga showbiz news, nagpasalamat ang pila ka mga artista sang ABS-CBN matapos nga napasar sa Committee of the Whole sang Kongreso sa second reading ang hagna nga nagahatag sa ABS-CBN Corporation sang provisional franchise tultob Oktubre 30 o kon Oktubre tuig 2020. Ini ang isa ka semana matapos naging pauntat ang TV network sa pag-operate matapos man ang cease and desist order naging napapanawag sang NTC nagligad nga Mayo 5. Kinahanglan pa nga mapasa sa third kag final reading ang hanghag na antes ini nga masumeter sa Senado kay Presidente Rodrigo Duterte para siya perma antes mapatuman ang layi. Sa tweet ni Vice Ganda, nagpasalamat ini sa Kongreso kag iya ini ginakabig nga dako nga bagay. Nagpasalamat man si Angel Oxin kag Carla Estrada sa Kongreso. Para naman kay Catherine Bernardo, nagalaom ini nga mas magmaayo pa ang mga butang sa palaabuton. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 38 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Mayo 14, 2020. Sa liwat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!